Kag sa number 1, importation ban sa kalamay gin-extend tubtob December 2026. Ang Department of Agriculture kag Sugar Regulatory Administration ang nagklaro nga ang ban sa sugar importation ang magapabilin tubtob sa December 2026. Sa interview kay SRA Administrator Pablo Luis Azcona sa Domingo, iya ginsiling nga sa December 2026 kag hindi sa September magapabilin ang importation ban. Mga government officials kag sugar leaders sa isa ka sulat kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. sang Biyernes ang nagpanawagan sang declaration sang no sugar import policy sa masunod nga 18 ka bulan. Magluwas na lamang kung tuman manaog ang domestic stock. Tuyo sini nga mabuligan ang pagsarurot sang millgate prices. Ginalauman ni Azcona nga ang millgate price mag-aayo sini nga semana sa tunga sa mga tika nga ginapatuman sa gobyerno para mapanubo ang importation kasugman sa pag-export sang raw sugar. Dugang pa ni Azcona nga nagpagwa na sa pahayag si Secretary Francisco Tio Laurel nga base sa current production and consumption numbers mayara sang moratorium sa imports tubtob December. Iyaman ginsiling nga bangod mayara sang excess supply sa raw sugar dalaman sa pagsaka sang national production, gindesisyonan nila nga mag-export sa Estados Unidos para mabuhinan man ang supply kag mapasaka man ang presyo sang millgate price. Ang DA kag SRA suno kay Azcona ang nagdesisyon nga mag-export sang 100,000 metric tons sang raw sugar. The secretary and the representative from the millers agreed that the statement should be December 2026. Secretary Laurel made a statement saying that based on the current production and consumption numbers, there is a moratorium on imports until December 2026. So that's one move. And then since we have excess raw supply from actually this is a problem of the success of all our farmers. Our farmers raised the national production by a good 2.6 million bags, I think. And as a result, we have a lot of raw. And the secretary and I decided that we should export the raw sugar to the US to relieve the raw market, hopefully raise the prices.